amo na sila ang nag-isa ang grupo nila ang gitawag nga Central Powers. Ini sila ang nangin isa kontra sa pungsod Great Britain, France, Russia, Italy, Romania, Japan, kag US. Hindi naman sila yung gintawag Allied Powers. Kaya isang una mga kaaksyon, masilig naton nga ang mga leaders mula sa kada nasyon gusto gid nga sakupon ang piyak na nasyon para maging malapad ang ilang lugar, di ba? Kag siyempre, isa pa gid ang natawag nato nga resources. Kung ano din ang nami isa-isa nga nasyon, ginasakop na sang isa ka nasyon para maging ila, di ba? Pero galay kiti, masakit na dira mga ka-aksyon, damo mula sa kagakalamatay, ti, mga kabataan, wai man na sa mga bata. Galay kiti, amo na siyang natabo before, sadtong 1915. So, diri nagwa ang mga sentimento ka mga tao nga mas maayo pa kuno nga ikaw ang maigo sang bala ka pusil kumpara sa ikaw ang mapatay sa imo balay sa isa ka air bomb. Kaya kung balay, ti isa lang, di ba? Kung ikaw tiruhon, ikaw lagi niya mapatay. Pero kung ikaw mapatay sa air bomb, kung sino madara mga upod mo sa imo nga balay, ti madalahig sa air bomb, di ba? So, sa una, ginahambal nila nga ako mas damit na lagi gatiruhon ako, at least ako lang yung mapatay. Di mga kabataan ko hindi magkalamatay. Ang ining kampanyang ginhimo sang pungsod Germany batok sa Britanya para mapadasig pagtumba sang ilang kontra. Nagamit sila sang airships halin pagsugod sang World War I hasta matapos ang away. So kapin sa mga 50 ka bomba ang nahimo sa pungsod Germany sa United Kingdom. Ini ang gintawag Manila nga Zeppelin Raids airships. Ang Zeppelin nga kumpanya ang naging rason kung nga naging madamo ang airships sang pungsod Germany sadto. Kag para madasig ang pagsakop sang ila gusto sa kupon nga nasyon. Ang Zeppelin ang ginbatiko sang kadamaan kay wala sang pili nga dagdagan sang bomba kag gintawag man nila nga baby killers. Rason sang Germany para hindi makapwesto sang babakod ang ila kontra sang military barracks. So temprano pa lang ginabumbahan na ni sa pungsod Germany. So gali kiti amo lang problema mga kaksyon sang una kiti magbomba ka or even subong ang mga panahon, di ba? Pag nagbomba kaya sa isa ka building, wala akong mahibalaan kung may ara dira sa kabataan. Kag ang pamangkot nila, pag nagbomba ka sa isa ka balay or building, ang pamangkot bala, amo gida kung or ara gidira ang imo nga kontra nga pagabombahan. Kung isa na may ara sinatawag nato nga misidentity, di ba? Nasalaan mo nga siya, gibombahan mo, pagtapos mo bomba, hindi gali amo nga tawo ang gibombahan mo, ti sakit man, di ba? Ya katabo man na gana isubong, no? Misidentity. Ay, nako. May lang kagin bata, kita mga amo nga panahon, no? Kag wala kita gin bata, bala sa itong mga World War I, World War II, di ba? Pasalamat, lagid kita yan. Galing kita isang una, ininatabo sa Europa nga lugar, di ba? Pero sa Asia naman niya, nag-away naman niya ang pungsod Japan kag ang pungsod China, di ba? Ina man kiti gusto man niya sang Japan nga sakupon ang bilog nga Asia. Kag syempre, si Hitler man niya dito ya sa Europa, gusto man niya sakupon ang bilog nga Europe. Kag isa na dira sa plano niya sa itong World War II nga sakupon gidya ang bilog nga kalibutan. Grabe nga mga thinking sa mga leaders sa una, no? Sa kupanay. So, ginsakop pa gani ang pagpalagga sa imong nobya. Ang nasyon pa yan sa una, no? So, amo yan to mga ka-aksyon, ang aton nga segment sa itong unang panahon. May isa ka tao nga nagsiling, Manong Tong. Agyari pagid mga ka-aksyon bilang pampamukaw dira sa aton mga ka-aksyon nga nagaduyo subong aga. Wala pagid marasmasana. Nagahambal pagid nga. Hindi ko na gidya kaya nga magtindog sa bungaga.
nagaalwak-alwak pag hindi ang beer sa akon nga baha. Ano nang ibuod ko man? Kung ikaw dira yan nagaduyo sa mga aga, kag duway ka gana mag-ubra, itutok yung radyo sa Aksyon Radio. Kay pagapukawon ko ang inyo katulog nga ugat. Ang inyo katulog nga paminsaron. Ariya, baka ka-aksyon, kalain lang galing, kiti kung ikaw pasahero, gadali kami kay mayar kakalantuan binga lugar. Tikon balabagan kami sa isa ka staff sa aeroplano, masilig siya binga, ma'am, sir, hindi ka pwede makasakay sa aeroplano. Bakit? Wag mo na kasi itanong yung bakit kapag kaharap mo na ang isang bakit. Inom ka na lang. Galing kita kung kaisa, ano? Kapag may alak, may balak. Araya, isa ka staff sang isa ka eroplano, hindi pagpasak yun ang isa ka pasahero, mintras hindi mag-pregnancy test. Hala. Daw kasakit man, no? Kung may ara ka dira bisang dala nga daw illegal, tapos nag-joke-joke ka na sa aeroplano nga, meron ko bomba, patay ka diya, priso ka. So, this time yung mga ka-aksyon, no, pinasahi niya, no? Hindi pagpasak yun ng isa ka pasahero, mintras hindi ini mag-pregnancy test. Kung magwa diriya positive ya, hindi siya pwede kasakay. Pero kung magwa ya negative, pwede siya kasakay. Ang pasahero, bisan pa nasabat sa insakto ang questionnaire, kag isa na diri sa mga pamangkot sa iya, nga wala siya nagabusong before isang flight. Si Midori Nishida ang gin-escortan gid sa isa ka staff sa Hong Kong Express Airways padulong sa banyo para magpangihi. Kung mag-negative siya, pwede siya makasakay sa eroplano. Ang tiyagang ko daw drug test, no? Area, this time mga ka-aksyon, PT ang gindaho sa iya. Gin-describe sa pasahero ang kahuluya nga ginhimo sa Hong Kong Express Airways. Sunod sa iya, kahuluya kag very frustrating. Subong nag-apologize sa publiko ang airlines sa ila ginhimo pinaagi sa NBC News. According sa management sa Hong Kong Expressways, ginahimo lang nila ang ila responsibilidad kag ginasigurado nga wala nila ginabaliwala ang US immigration law. Kag sa history sa Mariana Islands, kalabanan sa pasahero didto nagabata, di ba? So, amo na ang depensa man sa Hong Kong Express Airways nga kalabanan nga nagsakay nga mga pasahero pakadto sa Mariana Islands which is part sa Saipan, di ba? Ang balila, kalabanan nga nagsilalakay mga gabusong, di ba? Kung ang isa ka babae magbunag dito sa ilang bata sa piyak na pungsod, automatic, di ba? Ang bata maka-acquire sang citizenship sa sinanga nasyon. Kag may ara sa ginatawag naton nga birthright citizenship. Ting bata niya automatic mangin isa ka Amerikano because ang Saipan kag ang Mariana Islands territorial sa pungsod Amerika, di ba? So, amo na. So, ang bata iya ang mapetisyon sa uli sa iya ginikanan nga mangin residente sa pungsod Amerika, di ba? Ti kalabanan ka nagsakay sa eroplano nga blulusong. Ti guro gin stricto sa pungsod Amerika nga dapat sekyaron yung mga pasahero niyo nga dapat idi pa nila inugbata, di ba? Makon mo na, guro, sa isa ka trip sa ibang nasyon pakadto sa Mariana Islands, na gatingala man sila, guro, ano? Butang ta sa 30 ka pasahero nila, 20 nagabusong gid, di ba? Kag daw, ginaubra ba lang ina ka lugar nga daw hospital nga nagablalata? Kibot sila, no? Out of 30 passengers, 20 nagabusong gid. Pagkatapos, why makabalik dayon because nag-give birth. Ti, automatic yung bata nila, American citizen dayon, ati, Nax. Maraming salamat, anak. Dahil ikaw ay isang American citizen na dapat petisyonin na kami.
So, according sa management sa Hong Kong Expressways, ginahimo lang nila ang ilang responsibilidad. Kag parts ng Northern Mariana Island sa Saipan ang nanging sikat tungod kay kalabanan dito nga nagabata amo ang mga foreigners. Kag kung dito sila magbata, eligible sila sa US citizenship. Tido ka nami man, di ba? Tinapinsaran nyo man nga kung magbata ka mo dito lang. No? Drama-drama kayo, no? Ay, hindi pa ko yung malugbata yan, di ba? Hindi pa ko yung magbata yan. Paglabot to sa may Saipan, bunag dayo. Dito naging sikat ni siyang lugar nga ginaobra nila yung delivery place para sa ilang bata. Kag kung imo si Kieron, hindi nakabutang man gani, number 1 diri ang American Airlines. American Airlines naghahambal nga travel is not permitted for 7 days before the delivery date on domestic flights. So, travel is not permitted 30 days before the delivery date on international flights. So, kung ikaw yara na bisa ikawalo nga bulan mo, kag desyon bulan, mabunag ka na bisa imo nga bata, hindi na pwede nga magsakay ka sa American Airlines. So, muna, international flights. Iniya base iya sa palisiya sa American Airlines. Kasi pag nagbata ka, automatic US citizen ng bata mo. Wow, grabe. Pagwa siyang bata mo, "Oh, Mom, is that you? My mom." "Oh, wow, Mom." English na walang bata, pagwa, no? Kiti American citizen, di ba? Galing kiti. American citizen man tuod. Pagsabat sa bata, unsa man dihay na. Unsa man na. Digin bunag sa Saipan, ginpadako sa Pilipinas na unsa man na. Sus, na ano man na, dili man oy, pastilan oy. So, talking about airlines, mga kaaksyon, nakabalo ba ka mo kung ano nga eroplano ang pinakamahal? So, ang pinakamahal nga eroplano, amo ang Etihad Airlines. Makon muna, connecting flight from New York City, Mumbai in India via Abu Dhabi. Ini siya nagapresyo sang $38,000 US. Pag ini gin-convert mo in pesos, nagadalagan ini 1.9 million pesos. Grabe, no? Halin ka sa New York, makadto ka to sa Abu Dhabi, mabayad ka 1.9 million pesos. Isa lang ka flight. Ay, nako. So, muna siya ang pinakamahal ng eroplano sa bilog na kalibutan. So, una, Emirates, no? Air France. Subong ya, Etihad Airlines na. Action! Magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Oras sa Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang aga. Gani sa liwat na sa itong mga abyan nga katulog pa sa gyapon nagbera sa kalantuan sa mga adlaw. Bugtaw na kabudra, handak pa ng baldi, habon, kabo, kag maligo. Agkon ka mudra nagapaligo, pang lugod-lugod, makabubi gamita man ang habon. Ipamatsagan ko sa ang habon dira sa sulod ng banyo niyo. Do inang design lang bala. Tapos kung habon ganun sa lawas, do intok-intok lang, ano, hindi na siya algodon, habon na. Maluoy ka mo, stupid yung magsimba ka mo. Panglugod, mayo, kundi pagin makakas, gamit, balabato. Anyway, mga action sa mga aga, makaupod naton, ang masilig naton nga heartthrob. Ang isa sa mga pinakamacho nga anchorman sa Aksyon Radio Bacolod, wala sang liwan, Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, good morning. Sabi ko, batrap. Hindi masilig na ito nga daw isa sa mga heartthrob. Kamusta, Aksyon Brian? Okay lang, siningaga action na red, no? Medyo ga burontingog ko. Guro, basi natamaan sang ano man, cold nga tubig? Oo, ini-init na tapos inom tubig. Amo Ako gina. ning resulta ya. Pero iba gahambal ano, nga gaubo-ubo sila tungod nakatulon sila balahibo. Muna. Abali la ko no, bot kung sakto ni bulbulitis ko no. Puro tinong sinuyo pigit guro. Kaya kung isa ko no, may ara sa mga parte sang baboy balang wala ba makiskisan, may mga balahibo na kakalam ko no. Inablan daw gutom nga kiblaw. Oo, di balang isa may mga balahibo man nga kulot-kulot bala kayo. Pagkita mo sa tulutambok, may mo harap lang. Gali kayo ay paglimaw yung himulbulan. Ukay mo lang, dirita. Oo, dire. Pero may iyawan, may mulbol gyapon. Nabulbol gyapon ba sila nga ari na, sisirin mo. Maalinaw nga aga, sini nga Domingo Action Red, no? Kag, Okay. Kuan pa, madulom-dulom pang palibot ta. Kag may mga ilimnan pa subong bukas. Wow. Ang iban gani kasalalandig na lang skilid, way na mga animo Teka, kamusta naman niya ang mga beer house na wala man siya nag-ugtas na may mga hubog sirado na pero may hubog pa sa gwa? Ayawan sila pilit pagway. Ba. Gali kiti customer mo na yan, di mo na pwede pag-amons na kay customer mo na mo. Kagbabalik yun na siya liwati sa adlaw sang sweldo. Namugid na, mo talang gawon mo ganang sila. Iban to, napapagwa na mo, manira na kami, matulog na kami. Dapat malayi man tanong nga dapat hindi pagpapulion yung
mga ilimnan, di pagpapuliyon na nag-ililinom. Mm. Kaya ti customer na yan mo, di ba? Customer is always right. Nan. Papuliyon, papuliyon. Gani kung isa din ang iba ni Action Brian, way nagapuli, iya kay ti hindi magupod sa iya ang waitress. Amo gina. Nan. Kung isa daw ka tinuntob la, kung temprano pa, daw amumahon ka nila tuto, pero kung magalulas stress na, daw ituklod ka na lang pulit daw. Tapos gahambal pa daya ng customer nga, pulo iya kali district in Bayran ko, mapapulion no kuya. Na, mo gina. Tapos ang gatibol, si mo, dula na bla. Tapos sa mga pangalan, bala sa mga waitress to, kanday Sampagita, Mariposa, Gumamila. Oh. Tapos taga Cebu tanan. Taga Cebu, tapos mabal sila ka taga Manila, ni ano, estudyante. Estudyante, elementary. Ay, iban, balaga suksok pa na sa mga uniform na sa high school, no? Klaway gani, no? Pero ilang atsura, daw hindi bagay sa uniform nila. Oh, high school uniform na pro tsura nila, daw taga Tisdan na bla. Lain pag ako nag-iban, bala daw, ang tsura daw retire na. Tapos ang uniform, high school pag High school siya po, nang ispilahan eh. Ako na, extended niya ako na. Siguro may ara sila guro sa adlaw nga do theme, no? Subong may high school kita sa Boss Elementary. Pwede ba, guro na? Matsaga ko do Christmas party kada adlaw. Oo, tapos ka nang ispilahan na may uniform sila daw. Pagkatapos pagka-boss man, maswap sila sa upo. Di, imo naman yung amo nga high school, ako naman yung piya ko. Na. Pupurusino. Pero kung ako sa eskulahan, okay man na. Kaya kita-promote nilang yung eskulahan daw. Galing kino kalaw ay lang bala yung Action Brian nga Beer house. dalon ka to sa idalom bala kay Jan Mingo. Naka-uniform ka pa. Lain na. Tapos gina-video ka to bala, ginatudloan ka kung ano ang Swedish. Kumata siya. Ay, Diyos Lain, me. kumati na mga eskulahan. Karoon sa tinunto ng inyong katuwa. Daw mo gini mga makita mo kisa nga daw ginaadikan mabula kag daw di mo siguro adik ka kuan ano nga ginabalik-balik ni Action Alvin bala. Mo na. Duga kalabyan nilang gurong ka website Oo. ng mga pop-up bala pag-open niya sa Action Radio Bacolod.com nan. Wala nun isa nga pop-up ni man. Tapos kung di kapag bayran, pa-record ka Station 1 na be. Nan. Nabutang to, estudyante nagpa-record. Tapos lain ako ni pa-record ka man sa kuan bala kay wala ginbalik ang kambyo. Amo na mamliman. May tabo na sa Action Brian, dira sa may Bacolod City Public Plaza, nagreklamo siya, siguro mga 5 years or 6 years ago, nga gitagaan ito siya kalibot, yung presyo 500. Uy. Ting babae nag-CR lang. Ti, ato, yaging gaan niya, kumbaga pa daw negotiator to, ti pakabiyuhan tabos mo 1,000. Why nakabalik to ang nagpakambyo? Puro na tayo kawatan tanan. Ti gipablatter ito sa bakapuan to. Ang balya, wala igin balik yung kambyo sa akon kag wala ko man to ma-experience ang langit. Of course, diba? Sikirno, ganun katuan niya. Di problema sila kati, do mga alas 2 o alas 3 ang aga to natamo eh. Tiway gid diya pala kambyuhan mga muna oras. Gan, sarado pa mga establishments eh. O mga gas station, nasirado na mo. Ti ambal to siya nga hulat ka lang daanay, ti guro tamaan sa kahulat na tulugan sa kay ti nakainom do kumbaga pa do hubog naman siya eh. Oo. Tiyan mo to, balik siya kambyo. Dapat, pagkadason nga semana, balik to siya eh. Balik siya. O, ngita to sa liwat ang malumoy, ng kambyo pa ko di, usarahan ko na lang liwat. Hindi ka rin bang ayos sa refund, no? O, Kalain na kayo, wala resibo. Wala ko, hindi mapaliquidate. Pwede ka di pagbalik ka na sa semana, bit-bit na sa sundang. Kundi pagyatag siyang luyag, ari nyo ay, bravo, nakamuputsero. Swerte, no? Pero ti sumo nga, katulong taway palibot ta. Ati Domingo Domingo, aga, way klase, way opisina sa pang publiko abi. Iba nga pribado, ti way man. Ang masako subong, ti mo nang pamaligya. Mga stores action red, no? Pero basta Domingo, Love Radio. Action Radio, ano? Siya muna sa, tulong taway palibot. Tabi sa mga salakyan, laka, pakatama, subong. Yes. Ang iban ga lakat sa simbahan, ga kwan lang lakat-lakat bla. Kaya dala ulo exercise abi. Amo nang masiplatan naton sa palibot karon sa syudad sa Bacolod.
Damo nagatipon-tipon nga mga grupo sa mga riders action na red ini gruma preparar naman kung di naman sila karuma tourne makadto ni. Mga Don Salvador naman ni San Carlos, kanlaon. Mostly, wag na ginakatuan nila O mga patag sa silay, Mm. mga subong gali naman may dinagsa subong. I guess, sinulog sa kabangkalan. O sinulog sa Kabangalan ti amo ning ibandi. Pagdason si Mana naman, is dinagsa. Kaya usually, wala ni gadungan ang duha ka piyesta O mo gina kay kundungano na ti matunga Matunga ang tao. daw. Mm. O kag maubos kwarta dayon Kaya syempre, hambal man sa mga sponsors, hindi sila yung magdungan be sa duha ka pista, kaya ti matunga, kag isa pa, do kulang gurus manpower Mo gina siya. Mga bikers na to nari man nakaplastar naman no. Mm. Grabe no ti ining mga tao ni magluwas nga nagmaluwas nga gusto nila kaming healthy bang kwalawas nila sa pagbike ng iban ti kasululob lang kwarta. Mm. Oo. Wala lingaw-lingaw Ligaw-ligaw. So lingaw na nila kon Domingo. May mga nino pero kita yari nga magnusana gyapon no. Uy, isa gali sa mga viral ginpaandam nila nga hindi kita magpatay sa mga fake news bala nga kuno naglupok bala ang Mount Kanlaon. Pero galing mga balita to sa una patugal mga old news patugal ya. Dabong kanya tunto social media Gani. halos kada gabi ka program ko gina-open ko gina. Kinablang ato may sa dinto sa may South Korea to nga may suba nga bloody river na. Gani. May ang Mount Pinatubo to nag-alert level number 2 man. Mm. Ako ano na lang gid ang ila sinigin na pang post method gani nga ang itong mga litrato tungkol nga mga puro na blaabot ng mga puloyan sa may Batangas, Cavite to. Mhm. Nga palaptaw siya old pictures na old pics na. Mhm. 1960 pa naglupok sa una ya tapos may alam. Matsaga ko yan doon naga-throwback sila yan sa paglupok sa mga bulkan. Gani. Tapos may post pa sa Facebook yung ang kanlaon manuglupok. Doon kasala gina no. Pero mo na ba sa Feebox nga dapat hindi magpati. Hulat ka mo sa amo niyang balita. Gusto matis lang sa mga lehitimo nga mga radio stations. Nani siya pa na. Oo, sa TV stations kag sa mga newspaper So dapat pabatian yung gidya, Action Radio gidya. Yan. Sa social media po hindi man pero i-check nyo na kung no ka lehitimo ng news online nga inabla. Kaya isa na daan, may mga fake na nga mga website or fake na nga source, ano. So, check nyo gidya Action Radio, Bacolod, hindi makita nyo gidya ang mga legit gidya ang mga balita. Yes, correct na. Kaya may ganing nga ginapang-edit na ng mga balita sa TV Patrol Manila na World kag 24 oras. Wako mo to si dumdumal na to sila ni Robin Padilla, pinangpuno, patay. Sinapatay ba ng mga artista ni kumagid na tupa ng mga tao ni. Mahimang mga frustrated ano ni sila guro, reporter or editor. Galing kita ginalagas nila guro ang number of views kag number of shares kiti dugin obra na nga negosyo Gani, man pero dason na mangin responsable sila dapat sina. Hindi gina pwede kay klaway na bumalik na sa lawas mo, tumba ka gina. Correct. Pero labay ko ba Action Brian kaluluoy ito mga kasapatan to sa may taal to nga area, no? Loy gid mga kabayo. Halos na ran mga wild animals, wildlife to. Kaluluoy gid to mga kabayo, may kay luwas to mga kabayo. Pero mga kasapatan, tublang nga inablang hindi na kalupad, pareho sa pispis yan, nablang dito ka tindaras bukid to. Mga ido bala? O mga ido, basta mga kaluluoy kita, pantay kita. Pero may ito ko to nakita, gani yung video, nga dra mo matakos bala ang loyalty sa isa ka ido, ano? Kaya bakon muna, wala na to yung iyang amo kag ama sa sinangabalay. Pero may ara isang manok ka nakakurong, gabantay gyapon ng ido isa manok. Grabe no. Kag ginabantayan pang kanding, pero so far buhi pa to kag salbar gid sila Kung nagkapropanago sila gamay sa mga puno sang kahoy, kag mga hayob-hayob, doon di bagin man sila maano Action Red mo. O galing sa pilakadlaw na, mga isa na kasemana nga di sila kainom tubig, di ba sila sa madisgrasya. Dehydrate sila Okay, ang aboya daw makaya niya sang sapat, bisan ng pang abo-abo, pero tawot hindi kin makaya abi. May tumanto ka na, imot kakita ka na sa social media nga mga 5 minutes before nga naglupok, ara pag sila sa pinakalapit gid nga area sang kuan katamwa gid sila sa baba mismo. Mga English patublaw, mga pangayaw.
So nasakay sa kabayo, linagumba mo no, tipo ninagsanay nila plagyo eh. Kaya nakasakay sila sa bangka palagyo sa tabok bla. Makitaan mo gito ang mga pauna ang aso, gamay pa lang. Away pa kalambot 5 minutes sa sakay ng kabayo, naggrabe ng aso, kag nag-inuyog. Pati ilang video to, luluyog sa dinalagsanay nila daw, grabe no. Grabe. Oo, naka-experience ang mga turista sang amutong grabe ka. Pati mga nagaguyod sa kabayo bla nga nagasakay atong mga turista. Purti mandalaga nila, meaning batyaga nila nga daw delikado gid ni. Purti gadang sanay nila, no. So may lang nga wag gidamo patay no, man tong isalan tong report nga napatay nga tong heart attack tong tigulang. Galay kiti, sa part naman to niya, inabalang 1977 ang last nga eruption sa Taal eh. Kiti, guro, basta iya nga pagpati, basta malabot man siya or tungkol sa kakulba man siguro Yes, kakulba to. Kaya sang inablang ang ara sa mind niya kung paano makapalagyo, hindi siya katakot, digit masyado. Tamo to nga inabot, gid siya sa iya sining problema sa tagipusoon action red no. Pero may lang kay Waigidja patay kumpara mo sa 1911 to nga 13 plus ang patay. Yes. Sa mga 1960s to, ang mention mo na guro mga 200 patay. Tamo sinabla pero subong di mga kasapatan niya medyo damo ang nagkalamatay. Tag-isa pati ang rescue team to subong mas kumbaga pa daw upgraded eh. Compare mo sa mga nagliligad yung mga tinuoy gati, ano ba lang mahimo sa mga baruto-baruto lang ba lang kagamay nga bugsay-bugsay lang? Yan, man subong daw ka dasig na gid man Dasig eh. Oo, sige. Action na rin mga balita sa ospital sa ligad to nga semana do puro tato aksidente no. Subong puro buno niho. Uy. Oo, ginbuno diri biktima mo si Ruel Distajo, 35 anyos, taga Purok Tilapia, Barangay 3 sining syudad. Natabo ini mga alas 12:40 sining kagahon. Kagom sang buno sa walang kilid. Yaho do damo-damo ini. Uy. Ang suspect nga ginatudlo diri hinablos sang tiyo nga naengkwentro ya inaway action red ini sa ospital nga sulat ini. Depende na karon sa area sa police station number 2, check na to nini. Pero no ang pinaka tunaan sining pagpamuno sang suspect sa biktima. Pilason man diri si Jovi Villegas, 38 anyos, taga Barangay 40. Ginbuno man ni siya mga alas 10 kagabi, igo sa butkon kag dughan. Natabo dira sa Purok Katilingban, bao lugar ko ginadra ko suna gid-star, no? Wow. Oo, so suno siya ginsawaya lang tupad balay niya nga may bisyo. Di binuno sa dayon, mayo man tensyon na tani, no? Ibang saway pero binalikan siya buno ang ginbalo sa iya. I-check tani sinong suspect karon buno man gihapon, ariyo may connection ni kay na sa ngabal mo tublang nga mga ilimnan. Si Jan Verpilokiro. 23 anyos, taga Central Maaw, Bago City. Las 11:20 kagabi, sang ginbuno ini siya dira sa Kwadraho, sa tubang sang KTV bar. Uy. Oo, igo si dalom sang iya nga titi. Gini mo, grabe, no? Bokadalo. O sa mga sa ribs, guro ni mo, tanong sitwasyon sini. Ang suspect, kilala si Patrick Navales, sa police diri, nga mo nagpanugid sa gwardya, nga ining biktima nga si John, ginkawatan sang suspect. Dayon niya tinapungol si suspect, way sa kabalo nga si suspect may dalang kutsilyo at ugsok dayon sa titi niya. Inadom sa titi, binuno, dalang mga tao na niya, kabalo naman tada. Gani. Kung sa sin-o na siya. Pero anyway, Action Brian, ano siya, gina-pickpocket siya. Guro, pag pickpocket, nabatsagan niya, you know? Posible, way gid na state diri abi kon gin-pickpocket ini siya o kung ano man harap-harapan nga gin-hold up, anong sitwasyon. Basta ang butante ginkawat lang, ano? So, nakilala niyang suspect sa itsura lang posible dahil niya tinapungol. And binuno siya. Ang Patrick Navales nga suspect ni palayag na rin isang polis. Kumbaga, may mga ngalan na niya sa police station number 1. May mga ngalan na niya mga suspect, may mga litrato na sila kung anong ilang mga status na sa plaza publika sa may kwadrada. So, mo na nakilala ni siya, no? May ara sang alleged nga o kon na suicide gid mismo nga report sa sa hospital 14 anyos babae niho. Di tala pag-mention ang basta sa barangay Alihis ini siya. Way lang purok pero nakita niya sa iya nga utod na naglakat siya sa medyo kakahuyan dira sa barangay Alihis winonto kun dapit dira.
ginhigot yung liog ya sa ang liog hinigtan niya kaginkabit niya sa bayabas. Uy, kasakit man sina ang Oo. balita. Check ko rin karon kung kumusta ang sitwasyon niya sila kay may nabutang diri kung okay lang ni siya. Ah. Pero posible kay nadala sa ospital, way man gid nabutang to kung ini siya ang na-disgrasya gid. Pero basta na ilagob ko ng liog basta natabangan man ini. Ah. Pero ini siya natabo kagapon na gid Action Brian. Yes, kagapon Action Red sang temprano pa. Siguro ba mga gabi or mga alas 5 or alas 6, no? Hapon, last stress sa Uy, hapon. ati sa anag ba? Sa nagsanag pati sa kakauyan kuno ini may bayabas to. Tinigtan niyang liog ya kay ginkabit niya to Action Red, no? Usually magamo sila nga mga kuan na balang depression, ginakigan sa ginikanan or inabalang love life kung kaisa mo nga common reason Gani, no? Mga kabataan sumong nudo ka dasig na gid no? Ginaseryoso gid bi ang pagigugba despite the fact tani ang muna bala tani pag-eskwela kiti dugin seryoso bala ang pagigugma. Gani, ang 14 anyos dapat gani ka hampang kani Correct. Chinese garter mo. Correct Hampang kani sang aswang-aswang. Aha. Oo, kung nadudang tumba patis da, pitiw kamuda na pitiw antong sila. Amo ni tani nga mga situation, amo ni edad, amo ni dapat giniibo mo. Dapat gampang sila tumba patis Andres Kingdom bala sa una. Gali kiti subong be isa pa sa ginabasol bisa kadamaan nga dapat kuno ibalik ang anime sa hapon hindi teleserye. Di na mo na mapunggan. Di ba kung makita mo sa TV ina balang naghalukanay Gani, na makadtutubi sa isa ka resort to gatupaday. Amo nang sa mga local TV station aton sa Pilipinas do Na. ang animated way na gid no? Why nagid anime mas naay pa to ang asang chimpo tabla sa una kati puro pa to yung anime no mga Dragon Ball. O na mo na mga slam dunk sa suna. Okay pa to ya. Oo, mga Lupin the Third. Na. Like si Lupin the Third, dugin petisyonan to kay puro pangawat tong obra yan. Amo gito tabo siya pero ang point dira is ina balang gagwa ka sa klase mo para sa amo sina bala hindi ya kay subong nga gagwa ka sa klase mo para magkawat-kawat ka tan-aw dito sa mga teleserye. Gani man mga teleserye subong mga kabataan ng bida, mga nagjiging bigil-bigil naman. Isa pa na. Oo, so na anime, subong niya animal ang gwa. Natudloan gid sila nga magbalay-balay temprano pa. Dabing influensya sang sang TV man mo, sobra-sobra naman bala. Hag isa pa gid ang wifi biska di ka makakonect ka sa wifi kag do wala sang control bala nga ti biska mo sa cellphone mo dira maka-download ka. Oh, why na gid man control bisan ka ba imagine mo ang publiko, I mean ang gobyerno ga plano gani mabutang sa mga free wifi sa mga plaza publika. Like for example sa plaza publika res Bacolod anto pada LCC. Mga estudyante na tanong dito na magklases plaza plakadlaw. Correct. Libre mo ay password na pungko ka lang diya, connect ka na yung pag gusto ka diya lantaw ka YouTube na, lantaw ka Facebook mo na, internet ano da nga sitwasyon. Okay lang tani ko na gina-research bala mga related sa eskwelahan. Nan. Wala ako gina-download mo dira ng Tricak Derby. Ay, Nag-away ang babae kag lalaki sa katre tapos tapos naglinong. Lami. Subong da niya bisan bulangan, subong ka binastos mo. Nan. Tamo tong gabulang to nga nagdaog manok niya gululuba siya. Di binastos gyapon. Di pa sa aton zona nga makakupap-kapyot lang tayo ang computer ya. Wait naman na ginadinay ang kamaturan niya. Ara natin sa una-una kita sa may millennial subong. Makakapyot na tayo ang computer ya kung may research kita iya. Subong ya, anytime yan sa balay mismo may computer mo. Correct. Online na. Ay, ang mga ginikanan subong di man gusto nga mga behind kabataan lang sa mga bago nga mga gadget subong kung ano ang sitwasyon. Kaya kung isa ko, di upagaan be ang bata mo sa gadget or latest gadget dira ya. Sunggudan ka naman kag inabala nga mangindala naman sa depresyon. Oh, hikog. Kaya mo na kasakit bala daw, di mo mansindihan kung ano gid bala ang gakalatabo sa kalibutan daw, di kakabalo ko, din ka malugar. Gani. Pero sa ginikanan, kung gusto ko i-control ang kabataan, makontrol Depende sa pagpadako sa bata. Yes, makontrol mo na. Kay di man sa tikal, kabay pa, no? Sa personally sa ako na be, nakontrol ko ng bata ko yan, ginapang agaw ko na yung cellphone, mga bala ko magsunggod sa sakon pero ang intensyon ko ya nga bis magsunggod kaya sa ginahimo ko pero pila kadlaw mahuna-hunaan mga paras kayuhan mo na. Correct. Kag after correction may ara sa education sa bata. Yes. Ito isa ako wala education galibog balang ulo sa bata kati nga ginpapa ko bisang akon ginikanan what's
the reason, di ba? At least, you educate sa bata mo kung anong sala niya. Yes, malipay ka nga may. Galantaw ka sa bata mo nga nag-enjoy. Lantaw sang tab niya, netbook niya, cellphone. Pero kalaunan, makitaan mo, hindi galimayong resulta. Correct, yes. So kung kwaon mo siya, tsak tutungin mention mo, kuan mo, i-explain mo siya. Anong pinaka-purpose nga ginkuha ko ni. Ang bata makaintindi, mga tango-tango man lang. Tamo sina. Kung paintindi yun sa gusto. May arabi ginakanan pag-agaw, dala pa ya pakdol na. Ate ka, lain na ginaya. Pag kita, ano nag-agaw na, pakpak ang igo sa ulo. Tapos ito, mas bata mo, amuni sa ang insakto para magdaog sa madyong education. Gusto na, mo yung iwan hiramon mo tudo, nonoy. Siya na pong-pong. Pong-pong sa football. Dami pa istorya tanin mo, galing ma-joke ka pa na eh. So, Domingo kay educate tanin sa lahog lang na. No? Siya nga, Tony Minders mo lang sa mga kabataan, kaya sa mga ginikanan. Kabataan, kung pasugtan tanin action ready, pinagusto ni sila. Correct, good. Si way man isla kwarta, kung di mo sa pagbaklan way man isla may gamiton. So, na control ang gadara sa ginikanan mismo. Ito yung ginabasol ginikanan diya. Kaya tingaton lang naman din nga, basi magsulod man sa mind nilang gusto, no? Gusto ning duha nga joker, no? Labanin. Sabi ko, mama, sabi ko, joke lang ng ilang, may mapuslan man tadigli. Oo. Proto na. Correct, good. Sige, sa patrol with Hagok Boy, action na Alvin Gramba. Lapyo, Brian Monde nag-report sa Bacolod Action Radio. Thank you so much, Action Brian Morden. Amo yan ito mga ka-aksyon na pinakauli nga balita diri sa Bacolod kag Bilog Negros Occidental. Ti kalabanan sa mga balita yan, no? Nga nag-guaya kagapon kag subong bi, ano? Pagbunanay gidya. So, isa na dito ang isa ka KTV bar, no? Ti, ano bala ang ara sa isa ka tawo nga agawon mo dabing iya pagkabutang plus pag nakainom siya, di ba? Siyempre, sumbagon ka, di ba? Tiga inom mo dahil isa ka tao, iya sang kalmado, siguro nag-relax man. Gulpi mo da siya nga ipikpacket na ba, or agawon mo da pagkabutang niya or cellphone niya, siyempre mariat na, di ba? So, amo na, nabunan to sa iya, dito iya sa isa ka KTV bar, dira dampi sa may kwadra. So, sa liwat ang aton oras mga ka-aksyon, alas 5:50 na sang aga. Sa aton dira mga abyan nga nagkakatulog sa gihapon, nagbiyara sa Kalanduan, Subo nga adlaw, bugtaw na kamo dira, dakpan ang balde, hamon kamo, kag marigo! Good morning sa aton mga abyan nga nagkomento diri sa atong Facebook Live. Good morning sa kay Jennifer Sagupan. Papasin. Also, good morning sa kay Madrid de Cacao. Grabe nga pangalan, no? Madrid de Cacao. Pinasahi. Good morning, Philippines. Especially radio man watching from Kazakhstan. Ana Kabiloke Talipa, good morning. Naisel Morales Fabol, good morning. Action Radio. Watching here in Corazon, Locsin Memorial Hospital. Okay, so good morning sa kay... Okay. I-pray ta lang recovery ko na ni brother niya Elvin Morales, Moleta Fabol. Okay, so get well soon. Nelita Vinias Moya, good morning. Liberty Manong, shout out kag congrats gali sa Team Baktas sa Tribo sang Tres sa Sinulog Kabangkalan. Champion. Okay, so champion Jenny Barokilio, good morning. Homer Buenavista, Supi Jovan, good morning. Action Radio Bacolod, monitor lang kami diri. Mike Jan Seva, Action Johnny, greet ko lang gali ang akon magalong. Julie Ann Seva Olivares, nagbata na baby girl. Salamat, gid mabuhay, taga Action Radio Bacolod. So congratulations, Mike Jan Seva. Bila Dorio Ogatis, good morning. Action Radio, live here in Kuwait. Nelny Realista, good morning. Kapi-kapi. Cheryl Kubar Lizada, good morning and God bless Action Radio Bacolod. Jocelyn Kalamaan, kag Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, Action Red. Have a blessed Sunday, everyone. God bless and more power. Nena Deras Maniego, good morning. Derwin Maalat and Maylene
Padirugao Hivera. So sa lahat mga action, do not forget to like and share ang atong Facebook Live. Kung kamo dira may ara sa jokes, isend nyo diri sa aton nga text hotline 0938-225-5017. Kagani na! Ang ginahulat sang tanan, ang aton mga jokes na ginpadala sa aton sa nagligad nga simana kag subong aton pagabasahon. Desmond has his barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Oh, bloody, life goes on. Brah, la, la, the life goes on. Nagkakatol ka una nga joke na galing sa kay Jeneline sang Barangay 17. Palakpakan tabi si Jeneline. Okay ba ni joke ya? Tani magkadlaw ka mo Johnny, kagaina siyang aga, isa naman katao ang naipit kag patay gid sa tungod sang kadakuon sang salakyan. Kadelikado man sinaman. Nga, wala gid niya makita nga may papalapit nga salakyan. Wala niya. Siguro madiparahan, Johnny. Suno sa nakakita, kag nakabati, nag-aaway sila sa iya nga asawa sa cellphone. Tungod kay kuno may nakita nga panty sa iya nga bag. Mahay. Pero danay pa, curious ko kung anong asay isang salakyan na nakabunggo sa iya. Ang nakabunggo sa iya, inang dako bala nga truck, ang ginakargahan bala sang balas, dang truck? Mahay, palagpat nag-imurugo ya. Hindi na siya dang truck, ang ginakargahan sang balas, kuha na siya, 10 Miller. Aw, sus ah. Tay mga ka-aksyon, ang motong joke ni Jeneline sa Barangay 17, ang ginakargahan kuno sang balas, kuha na siya. Hindi na siya dump truck, kundi 10 Miller. May totoo lang, dump truck, di ba? Ay, tabi mo kay joke eh. Next na ito nga joke mga ka-aksyon, naghalin sa kay Mario sang Barangay Banago. Ari naman Eksena sa sulod sang bus. Ginhostage ang tanan nga pasahero. Ang suspect si Johnny, no? Kanibilang si Johnny, okay. May buot, may bad man nga Johnny. Kay wala ginahatag sa mga pulis ang akon luyag nga padalan ako nila sang helicopter nga color pink nga may Hello Kitty. Amat-amaton ta kamo pamatyon Ikaw, babae, ano ang pangalan mo? Hindi ba nakik si Johnny, no? Kaya hindi man siya fanatic sa helicopter nga pink nga may Hello Kitty. Do ka sala. Do ka pinasahi, no? Sir, ang pangalan ko, si Inday. Inday ang pangalan ko, sir. Kaya pangalan mo ang akon nga Iloy, hindi ta ikaw pagpatyon. Ikaw yung lalaki. Ano ang pangalan mo? Ang pangalan ko si Rugo, but my friends call me Inday. Mahay. Thank you so much, Anton nga joke. Kanagaling sa taga-Barangay Banago. Next na nga joke, nag-apply si Inday sang obra sa isa kakapihan. Gin-interview siya ni Johnny kasi Johnny ang tag-iya sang Baticolon Coffee Shop.
Saka na mo damo sa pangalan sa coffee shop, Batikulon ko, coffee shop, no? Basi bala ang ingredient dira sa kape nila, no? Again, pud-pud nga Batikulon. Oh, Inday, ari ka man sa restaurant naton. Gusto ko tani mag-apply sang obra, Sir Johnny. May experience ka na bala, Inday? Experience? Wala pa gid ako sa experience, sir. Okay lang Gusto mo, tudloan ta ka. Pwede man, sir. Dali di, upo di sa akon sa banggirahan kay tudloan ta ikaw. Sangana na sila sa bagirahan, gintudloan ni Johnny si Inday sa mga bagay nga wala pa niya nahibalaan. Okay, talikod ka sa akon, Inday, kay gusto ko ara ako sa imo likod. Okay, ato ba nga ang bagirahan? Kay uyatan kong kamot mo kay tudloan ta ikaw. Ako ang makontrol sa imo nga kamot. Sir Johnny? Hindi ka magkabalaka. Hindi ka magkakulba, Inday. Kita lang ang tao diri sa kusina. Sige na. Pero Sir Johnny, karon kay ara na ako sa likod mo, ipakita ko sa imo kung paano mo himuon kag ubrahon ang isa ka bagay. Basta hapos lang, sir, ha? Una, tandugon mo sang hinay-hinay. Tapos, ipasulod ang duwa ka tudlo. Pero, kung masarangan pa, pwede mo tatlohon ka tudlo or iapat ka tudlo. Kaya mo pa, Inday? Sir, kaya ko pa ang apat ka tudlo. Wow, nice. Ay kaya mo pa. Okay. Siguraduhon mo nga gabasa-basa antes mo gihuon ang imo nga tudlo. Kung basa na gani, amuna na ang pagpasaka panaog mo sang imo nga tudlo. Parihasi na sang ginahimo mo. Apat ka tudlo, saka panaog sa nagabasa-basa. Wow! Kadasig lang gali, Sir Johnny, no? Kuha ko na kung paano magugas ang tasa. Mahay. Mga kaksyon, madamo kasalamat sa inyong pagpamati sa itong programa. Johnny Tago rides again with Action Red Salgado. Sa liwat, magpadala ka mo sa inyong mga jokes. 0938-225-5017. Ini sa Action Red Salgado, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!